The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Makakilibot ang nanging resulta sa unang hampang sa Group H sa FIFA World Cup 2026 ang nagtakop sa 0-0 draw ang matchups ang 2010 World Champions nga Espanya kag debutant nga Cabo Verde. Ginpatigan ang hampang sa Mercedes-Benz Stadium sa Atlanta, USA kag nagtakop alas 2 sa kaagahon oras sa Pilipinas. Gindominar sa Espanya ang match nga may 21 shots para sa goal. Apang wala inita na nakalusot sa 40 anyos nga si Vozina ang among goalkeeper sang tuman kagamay nga island nation. Bisa ng Barcelona winger kay isa ka highest profile player sa tournament nga si Lamine Yamal nga may injury apang ginpasulod bilang substitute sa 78th minute. Ang wala man sa nahimo para sa iyang team agud nga makascore sang goal. Powerhouse team, reigning European champions, kag world number 3 ang Espanya nga mong nagkampiyon sa FIFA World Cup sang 2010. Ini nang ilay ka-17 nga appearance sa World Cup kag nag-target nga makabawi sa mga tuig matapos nga naluto sa round of 16 sang 2022 sa Qatar. Nagapang 64 naman sa ranking ang Cabo Verde nga among second lowest ranked team sa pulo ka African representatives sa World Cup sa mga tuig. Ining ilalabing urang nga pagtapak sa World Cup. Magluwa sa Cabo Verde kag Espanya, nagakompete man sa Group H ang two-time FIFA World Cup champion nga Uruguay kag ang Saudi Arabia nga among nagluto sa defending champion nga Argentina sa group match sang 2022. Nagumpisang ila hampang sa isubong nga aga oras sa Pilipinas. Sa biyang bahin nagtakop naman sa 1-1 draw ang hampang sa Egypt kag Belgium sa Group G sa FIFA World Cup 2026. 20 minutos matapos nagsugod ang match-up sa Seattle, Washington, United States. Nagka-goal na ang 28 anyos nga midfielder nga si Emma Masur para sa Egyptians. Apan nagpata sa 1-1 ang score bangod sa own goal ni Mohamed Hani sa ika-66 nga minuto. Ini ay kaduwa nga tion nga may own goal nga na-record sa FIFA World Cup 2026. Matapos nga nahimo maninisang Paraguay defender nga si Damian Bobadilla sa hampang batok sa USA. Number 9 team ang Belgium sa FIFA rankings. Samtang ginauyatan naman sa Egypt ang record bilang 7-time CAF African Cup of Nations champions. Last 9 sa bunga aga magahampang man ang duwa nilang kakaupod sa Group G nga mong Iran kag New Zealand. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!